Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. 57 minutos nakaligan sa tak ng alas 4, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 4:58, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon naman Bacolod, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Action Reports Afternoon Edition sa mga adlaw Agosto 17 tuig 2021. Kinaupdan sa buong ang Bacolod noon, ang Negrosanon, kag mga malapit nga probinsya, syudad o kon munisipalidad diri sa Region 6. Ang ginaupdan sa mayong tiyempo, hindi tanto ang kainiton sang silak sang adlaw, magulugal umon, pero mas maayo ini bagod bulubintaha sa mga tao nga yara sa field, yara permi nagatrabaho sa guwa. Ay kung magulugal umon gani, mahandong, hindi masakit sa panit ang kainiton. Inyo ka-aksyon na Marlon Hedovaya, kamusta taran naton sa mga ka-aksyon? Dinman nga bahin sang kalibutan sa mga lugar sa bugos sa kalibutan nga mabatian ang signal sang siring waragwagan ang DYEZ Action Radio Bacolod. Sa naga-monitor na sa ato sa Facebook, sa live stream, sa YouTube. Naka-tune in na sa banggid niya mga tanion. Hello, how are you? Ang sa mga adlaw, August 17. Amo ini mga ka-aksyon ang pinaka-signifikanting adlaw para sa DYEZ Action Radio Bacolod. Tangod sa mga adlaw, ini nga waragwagan ang nagasaulog sang ika-52 katuig na nga pag-serbisyo. 52nd anniversary sang inyo ginakahabutan, sang inyo sa ginapalangga kag ginasuportahan nga istasyonan sang radyo. Ginapanagiyahan kag ginapadalagan sang Manila Broadcasting Company sa 52 katuig nga pagsukat sa banggid nga adlaw. Sa gihapon ang amon dako-dako nga pagpasalamat sa inyo tanan. Ako bilang isa sang nagpangalagan man sa siring istasyonan halin 1998, halin ha 1998 hasta subong nga 23 naman katuig. Halin sang ang DYEZ ang sadto ginatawag pa lamang Banat Radio. May ara man nga lanto sa unang radyo balita. Pakadto sa radyo uwang hasta subong nga nangin Action Radio na. Ang inyo sa nga ka-aksyon sa panerbisyo, umpisa 1998, tubtob subong wala untat, taway sang bugto nga pagserbisyo. Labi na sa sodato sa mga tagpalamati kag sumalakdag sa mga walang sawang taga-suporta. Salamat kag salamat gid. Yahoo! Alas 5:02
Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat inyo ka-aksyon. Aksyon na Marlon Hirabaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Sa ilawan lumpatan tayo sige na mga nagabaga nga mga pangulong dinalan unahon naton ang sa balita lokal. Sa gihapon sentro sa nga balita sa lokal, away sa iban, kundi ang variant sa COVID-19. Sa Negros Occidental nga hugada, pamangkot sang kalabanan, nga nga tawo diri hindi lamang Negros Saron kundi pati Bacolod nun. Kung sa mga linyada pa sa teleserye kung pelikula, ang ila sa nga pamangkot, ano ba talaga, kuya? Ang ginpagawa nga resulta sa UP-PGC, amo ni sa University of the Philippines, Philippine Genome Center, sa swab test sa isa ka taga-Banwa sang Valladolid. Nagabusong, nagbunag sa lapsag, pero positibo sa variant nga Lambda. Ang barantayan naton di kung bala may miura ang pag-usisa sa sading resulta. Ang pagduda sa marabo ang mga tao ara sa gihapon hindi gid malikawan. Bangod ang report na kasiling nga tanan nga close contact sang sining nga babayi nga ning nagabusong negatibo man. Pati gani ang bata nga ginbunag ya negatibo man. Kaduwa gid gani ya mag-negative. Waya kaagi waya malatna na bata kundi ang iloy lamang mga kaaksyon. Ang DOH sa Region 6 pagi sa Region 6 epidemiologist nga si Dr. Glenn Alonsabe mayara sang panugyan ka mayara man sang pagklaro. Ang panugyan na kakson na mga dapat ang LGU concern, ang local government unit concern, ang municipal health office, pwede sila makahimo sa ginatawag nga backtrace. Ang paghimo pagpatigayon liwat sang contact tracing sa mga tao nga nakakontak sang sa nga babayi. Kung man basihan ta kag himihimayon ta ang statement ni Dr. Alonsabe, panlaban nga daw o monito o natabo mo. Ay hindi man pwedeng naghalin sa lawas rin nagabusang nga babaying Lambda variant. Ay hindi man niya naghalin diri sa Pilipinas, kundi dito ni sa may Lima, Peru. Pero ginasiling local case rin. Kung halin lang mismo sa babayi ang virus, nabulubudlay patihan, o the best, wala sang travel history. Why siya makagawa sa Negros Occidental sa malawig nga tuig, ara lang nagatiner sila sa nga lugar, kaya mati nagabusong gani, ginatipigan niya man ang yesa na kayong lawas ni. Hasta sa adlaw sang pagbunag sang bata, wala gini siya makagawa sa probinsya. Yang pagpati rin ni Dr. Alonsabe nga tilaban-laban, may ibang nga tao nga basi amo to yang may travel history nga nakakontak sang sini nga babayi. Kag ang tao amo to yang may dala abi nga COVID-19 Lambda variant. Kag amo yang naglaton sa babayi. Di bla? Basi amo nang natabo. Nag-amo ning senaryo mga ka-aksyon. Ini nga tao ni kung tuod nga may Lambda COVID variant gini mga dalang niya sa nga lawas. Hindi ay han nga basi kung dabo na siya natapikan. Baw, pwede man agad na pa kayo. Kurti amo na mga senaryo kag mga posibilidad yung idalantaw naton di. Way lang ugaling matalupang dan. Di, kadamo naman sa mga nag-alalayo dito sa ibang nga nasyon ho. Nga natapikan sa nga Lambda variant. Sinasig man ang pagka-recover sina ugaling, ang ginakahangawaan lamang di ginasiling ining Lambda variant na muamo man sa Delta variant COVID-19 contagious. Nasig mang laton mga kaaksyon. Kung Lambda variant gidman ang tumapik sa ning nagabusong babayi, mga close contact kaya lunsay negatibo, posible man ang matabo. No, pero namo sang tumaas kilay di. Abay nga hindi madagwayan na maklarohan ini sa labing madali nga panahon ay halos tara nagabantay sa sitwasyon kag nagapangamuyo nga hindi na madugagan pa mga tao nga tapikan sang bag-o nga COVID o kon bag-o nga variant sang COVID. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition.
Samtang sa iban nga balita mga kaaksyon, ang sangguniang palungsod sa Bacolod, gin-endorso ang blended learning sa mga medical interns sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ti ining Regional Hospital ari sa jurisdiction sa syudad sa Bacolod mo. Mayo naman ni sa ulihi nga kon makatukod na sang kaugalingon nga District Hospital ang syudad sa Bacolod. Ina ginasiling nga Bacolod City General Hospital. Mayo naman kay parang mabuhin-buhinan ang kanamuon sa mga pasyente nga dala diriho sa Regional Hospital. Galalapaw na ang capacity mga kaaksyon. Kaya anhon mo, balibadan mo, namati kabuho isang tao na diyang nakataya. Ang balita angot sa mga kaaksyon, na magsiling kita medical intern. Muna sila mga physicians nga ara pa lang sa training. Pero nakakompleto na rin sila sa medical school. May medical degree na. Galing ti way pa sang license. Way pa sang lisensya kung nga mag-practice sang medisina. Tapos mayo-mayo na lamang ini mga ka-aksyon nga gipangitaan sa gobyerno naton di sang pamaagi nga bisan may COVID-19 pandemic yapon sa aton. Ginpangitaan nila sa pamaagi nga mapadayon ang plano sa pila ka mga persona nga nagatinguha una sa pag-eskwela hasta makagraduar kag makakita sa trabaho. Ang blended learning na mga ginatawag amo ning estilo subong diri sa Pilipinas sa iban pa sa mga nasyon, blended learning estilo ini sang edukasyon nga mga estudyante nagatuon paagi sa electronic kag online media. The endorsement pa bala ni sang SP depende ini mga kaaksyon. Way pa ni sa kapihuan kon madayon o kon hindi. Pero sa akon paglantaw di kon makapaayo ka makatag balang benepisyo sa sanya mga medical interns ni nga hindi tabi pag-aprobahan man. Sa balita, sa aksyon! Sa bahin naman sa nga balita nasyonal, ang balita angos sa Ria Katabo subong sa pungsod Afghanistan. Ang sitwasyon subong sa Afghanistan tuho daw sobra pa sa lata nga utan sa Afghanistan. Lagba buhok, lagba burangos, lagba pa kwanto ning panapton. Tiga katabo subong sa Afghanistan mga kaaksyon. Malamanghod lang sa giyera ang katabo sila to. Matapos nga ay take over sa Taliban ang pungsod. Okay lang ako sa Oliver, doon nagkapitik-pitik. Okay lang ko? Hindi na sa akon nga volume de. Adri ko ro, be. Sige. Sige. Doon nagkasido nga akon Dula-dula, darin sa, okay lang ko na ya sa, approve. Kaya dito sa Afghanistan, mga kaaksyon, damo to sang makaluluoy. Nga mga sibilyan, nag-aralyak to mga sibilyan. Nagkaladto sila sa hiluway nga lugar. May ara gani nga lapit 700 ka mga tao, makin mo yan. Lantawa bala, 700 ka mga tao, mga 640 tanan. Why na to ya mas ila Why na gudumdum COVID-19 mga tao to? 700 ka mga tao, ka mga Afghans, mo silingon taga dira sila sa Afghanistan. Nagsulod sila sa isa ka aeroplano. Mga 700 sila tanan. Tinakudako man nga aeroplano mo. Kudako nga aeroplano. Nagsulod sila sa aeroplano dito sa US Air Force transport plane sa Kabul International Airport. Para lang di madalaig sa gamoy. Para lang mangita sa iban nga lugar. Nga waya sa ang Linok Panay, waya sa Teruhay. Sulod sila ti ang cross ang aeroplano. Why na choice lang ala niya pong gan 700 ka mga tao. Golpe lang nagsulod sa ilan sa aeroplano. Dire sa Pilipinas, ang balita mag-aksyon ng Malacanang nagsiling man handa ang Pilipinas sa pagbaton sa mga refugees. Ang mga refugees, temo na sila mga tao nga luyag magbiya sa isa ka nasyon, manago or makadto sa isa ka lugar para nga mahilway ila sa lawas. Mga refugees, dito damo mga refugees.
Halin sa Afghanistan, luyag nila nga bayaan ng ila sa nga pungsod. Kaya gin-take over na gani sang Taliban. Katabo man lang yung pag-take over sang Taliban, sang nagbiya man ang puwersa sa Estados Unidos sa Afghanistan. Why lang tani magbiya to? Why ni tani matabo inino? Igaling lain naman ang presidente sa buong sa Pilipinas, si Joe Biden. Nagligad niya si Donald Trump. Dutay mo lang to mga Filipino sa Afghanistan. Mga yara sang 170 ka mga Filipino, gintanyagan na sang repatriation efforts sa ato sa gobyerno sa Pilipinas para maluwas sa delikado. Ayaban nga di, ara na mo, natalana ang mga balik puli na sa Pilipinas. Tao ka subo manino. Pag abot nila sa Pilipinas, abta nila Pilipinas. Nga nagapangilamos man sa problema angot sa COVID-19, why gini sila trabaho? No? Damo-damo sa mga tao din nawadaan sa trabaho. Angot sa COVID-19, ari sa Afghanistan ho. May bulig man ang gobyerno sa ilan pero hasta ginsan one ang bulig sa gobyerno sa ila, butatali libok pesos. Isulod sang pilakbulan na ubos ng libog-libog pesos may arak din man ihatag ang gobyerno. Kaya alert level 4 arak yapon sa Afghanistan. Basta mag-alert level 4 na gani, ginakonsiderar sang gobyerno sa Pilipinas nga dapat mayara sa ginatuwag nga mandatory evacuation. Amo ning pinaka-highest security warning sang gobyerno sa Pilipinas sa mga Filipino travelers kag mga workers sa iban nga pungsod nga mabutang peligro bangod sa armed conflict kag disaster, in short kinagambo. Kaya subong way pa di palayag ang Malacanang sa pangkot kun bala ang Duterte administration magakilala, maga-recognize sa Taliban-led Afghan government, no? Kin-take over na sa Taliban mo ang Afghanistan mga kaaksyon, i-recognize blane sa gobyerno sa Pilipinas. Ang balantayan, tara ko na ang reaksyon ni Presidente Duterte. Pasi ka panilag, pasi Presidente Duterte, guro. Hindi ni basta-basta nga pagwa sang reaksyon or komento statement ang Presidente sang Pilipinas. Sa katabo sa buong sa Afghanistan, bangod before ni siya mapagawa sa statement, dapat piho-piho, no? Ang dapat hindi mamabutang sa alang-alang aton sa nga nasyon. Afghanistan na ya, Taliban na ya, amo nang hambal sa karabanan Antes na kaduwa ng ato sa nga patrol, dari kita anay istorya sa mga tinugang nga nagahara-hara, politika niya. Hindi ya kay nagaharara sa trabaho, kundi nagahara-hara sa pagpapati-bati sa ilang saningalan, tungod sa handom nga magpapili sa 2022 nga eleksyon. Istorya hantang posisyon sa pagkasenador. Ang PDP laban, Secretary General nga si Melvin Matibag, subong lang ang Martes nagsiling sa ho. May 8 ka mga ngalan sang cabinet secretaries. Tibot silingon, ara subong nagatrabaho ining 8 sa idalom sang gobyerno sa Duterte administration, kag kalyado sang administrasyon 8 ang ginakonsiderar sa senatorial line-up sa nga PDP sa eleksyon sa 2022. Sino ining 8, di ko na pag-mention na. Karon makadugang pagin na bintaha sa ila. Kadamo na kita sang nakitaan sa telebisyon nga ano na, nga advertise na Akson Oliver, no? Mayara na gani nga grabe nga pa-cute-cute niya mo. No, grabe ang pa-cute-cute ya. Pero sa unang may issue na sa kagin buyayaw yun na ang nga nito, gwardiya bla to sa subdivision. Kinturok-turok kagin buyayaw kigan ya. Subong may plano sa luwa to nga magbalik sa mas tubo-dubo na nga posisyon. Damo na. Siyempre, may kwarta. Yang iba ni luyag Manila tani na galing way no gasto. Way na sang gasto, way na kwarta. Sa telebisyon nga daan, 15 minutes nga daan, sus pila ayhan na da. Ang imo sa nga baliran. Ti ang PDP laban may 8 ka mga ginakonsiderar sa senatorial line-up. Di ta na paglawagon di ngalan nila baw. May ari ding sa agrarian reform,
may anti-corruption commission ba? Pero kung lantawon naton sa ginpagwa nga listahan ni matibag ni daw may matibagid. Daw damo nga baldas suli di. Kag magkalasungi sa eleksyon mo. Hindi pa sila nga masungi ba nila ha. Masungi balda mapierde. Ay nga lan diyo daw klabana man daw may palibutan man sa mga isyu ng laligad do mga kaksong reklamo. Bantayan ta na lang kung narong plano para mangin mapahamot nila nga alam nila sa mga ultimo nga mga tao. Ultimo ha. Pero sa mga hugada, ang mga tao, kita nga mga tao, dapat hindi na kita magpaka-ultimo. Kung ginadaog-daog kita sa mga yara sa gobyerno, pato ta kay kita yung pinakagamanan. Sila yas gobyerno, kung waay kita nga mga tao, waay gina sila magapungko da. Alas 5:18 na, Action Radio Philippine Standard Time. Standby ka mo ha, kay dugay-dugay, may good news ko si imo, inyo na, nga pamati subong, may kaayuhan ako, nga ihatag sa inyo. Pero importante, diri kita anay mga ka-aksyon sa observation report sa ato sa ringa patrola. Check ta, ang observation report, but antes na, importante anay, standby. Walang duda, todo bigay kang mag... Patrol Observation Report with Action Jan Diaz. Action Jan, mayong hapon, please come Happy birthday to you! Dapat yung matokar ka mo na, birthday na kabay. Damo, to subong ka celebrate birthday nga dan Action Marop. Nakapilog ka personal sa Action Radio. Bao? Sino? Tuway, tanantay. Tananta? Happy birthday ka dyan ni Dudes, ya? Kay Dudes, di ba? Birthday ni Dudes subong? Oo. Kaya kantahan sa ginawag ko birthday. Di ba natin birthday Action Radio? Ika 25 ito namin. So natin kabad 5 ko, no? Tidungan-dungan, kaya sa Action Radio. Ang bako ganito, bunag ang Action Radio. Bunag man sa. Imuya gin kuan mo gid 25. Pila sa mga sa radio. 50. 50 second. 50 second, gali. Sige, ate. Duran, talas tayo. Happy birthday. Kay sino ganito liwat? Kay Dudes. Dudes. So, abot ako nga para sa sagwa na. Kay Kumari Dudes. Happy birthday. Pero ang birthday, doon nagdungan ng ulan. Bawa nag-ulan, reaction Mars, may Erika Mansiringan. Diri sa may east nga portion sa usulad sa bakod. Subo nga ako, nagtayo-taliti, nag-ulan. Pero dasig lang man. Even diri sa may pano, kung isa nga po na, paglabay natin, mga pasado los 4 ang tak na sining hapon, nag-ulan kadali, pero tiway ba nagdugay. Pero problema naton kay una ra gyapon. Medyo magulo-gulo mo sa gyapon ang panahon sa palibot sang sunod sang Bacolod mga ka-aksyon. Pero at this time, ang patrol, ari kita diri sa Plaza Publica. Subong hapon, particularmente na diri kita sa area Sandalan, San Juan. Kita mo diri action mar, subong bisan diri sa downtown area, may naga-biyahe o kung may naga-bike. No, may hilig na yung mga Pinoy magburo bisikleta, ya. Kung may katuan, kalapit-lapit lang man. Iba nagabike na lang. Kung doon naman sila within the downtown area, lapit ng Gatiner, kalabanan, magpa-downtown area kung may kalatuan nga iban, kadto barangay 16, pa barangay 35, ring area, nagabike na lang gid sila. No, siguro tiya malila, ikaw pre sa gasto. Hindi ka nagapiliti, pinadalang piso, 10 ka pesos. Kanugon. Kaga kung nasarangan lang man, may complete gear lang man ikaw, sagad na ikaw magbiyahe o kung magbisikleta, iba nagabro-bike gid. Pero kaya problemahon mo, kung diri ka naman sa may downtown area, wag yung bike lane. Diba si Dakpon, diba? Kasi bawal ka diba? Diba sa may National Road, blat, depende man, no? Pero sila nakita natin sa Ningapon, Black Bilog, yun sa Bapulog, yun nakita ko din naglabay, Brisamon, nakabike sila mga ka-aksyon, no? Kung nagabike sila, ya.
Ang hindi di ko pwede, do ba, wala gid siguro nga magpadugay ka libot-libot sa may plaza publika, labi na sa may plaza ground, kay bawal siguro, no? Pero wala kinakbalo, pero wala man sa buong hapon, dili ba nagbisikleta, mga kaakson. Pero kung dalagan sa trapiko, aton pagkamalaan, dili mismo sa area Sandalan San Juan, o malindraw sa may area San Rizal, sa Rizal wala traffic enforcer. Pero wala problema kung trapiko, kay titayo yun man yung biyahe, sa mga pribado nga salakyan, kanabanan, kaya kanabay, dili pa 5-8. May mga di pasay nga jeepney, pirang naoto na nga ruta ni, home site, no? Home site downtown area, dili nagalabay. Iba na di nga jeep, like home site Fortune Town, wala dito nakalusot sa may SM, kaya kung magpa-SM sila, dugayan pa sila, hindi kid mag-expect na damo itong pasero mo. So usually iban, kinaubra na nila, dili na sila malabay sa may San Juan, kag dito maglusot sa may area sa Rosariaga. Kado kami kuha na sa Rosariaga, muna pasulod ka dito naman sa may downtown area, mismo sa may market proper, central market tawag nila. May mga salakyan, mga ka-aksyon, depende na kung anong kinambal sino sa driver. Pag marunod dali sa may area sa Rizal, San Juan, may driver nga nagambal na pa-SM siya. But silingon, hindi siya maglabay, hindi siya may Plaza Mart. Umagambal sa Plaza Mart, hindi siya pa-SM, of course. Plaza Mart sa nga ruta, mga ka-aksyon. So kung ikaw, alay ka dito sa katusdaw, usually mamangkot mo na ako sa laksyon ka, abing area. Hindi ka man naglabay, mga ka-aksyon. Question mo kung kaya pamangkot na driver, di ka malabay nga ruta nung paratis mabalaan mo. Kung di ka naman galabay, sa San Juan, sa nasiling hapon, nakabig din nga moderate to heavy ang sitwasyon kung trapiko at pagabalaan mga ka-aksyon. Galibot kami diri sa area ng Gonzaga, from Gonzaga to Gatuslao nga road mga ka-aksyon. Siling hapon, nakabig din nga light to moderate ang sitwasyon kung trapiko ang aton paghambalan. Pero ayun sila, no? Dito kami alin sa may area ng south. From Golden Field, dahil sa Golden Field, medyo kanay pa, hindi pa bugat ang traffic, kamano ka, kaya natabo action man, iba niya sa lakyan, dito yung nagalusot sa may magsaysay lakson, sumugod sa buksan ng taytay, dito sa lakson extension, dito na sila nagalusot, kaya expectation, kung rin sila maglabay sa may araneta, perfect yung traffic na tuban sa Golden Field. Pero different mga ka-aksyon. Dahil sa Golden Field, kadasig sa movement, tabok sa mga salakyan, pag randa dig sa masalagyan sining hapon, light to moderate lang ang traffic situation. Ang mga advice ko mula sa mga ka-aksyon, kung ikaw nagabiyahe, ari ka sa downtown area, di ka ito masalusot pa palakson area, nga maliko ka sa may Rizal Lakson para pababaw ka dayon, kaya bala mo dire-diretso, expect mo pag labot mo din magsasay lakson, madugayan ka ng Japon, kaya may traffic lights ka sundon, lalabot mo damo sa lakyan, ang volume sa mga salakyan, 30 kadamo mga ka-aksyon. Whereas, kung diretsuhan mo lang yung area ng Araneta, from Rizal sa Araneta, nakatabok ka sa may tubang dala sa Tanta Hotel, sa may mga Litsuran Country, labot ka sa may flyover, wala ka na problema doon. Diretso straight na mga ka-aksyon ng mga ruta sa niman nga hapon. Diba? Amo na ang pinadra ka mga tip na tumadulong sa tumatag para matilabin na sa mga ka-aksyon kung dalagan sa trapiko ang atong pagawalan sa palibot sa syudad. Dito sa downtown area, rin sa nagtalitina, subong nga hapon, gali sa mga ka-aksyon prepararas ang proteksyon sa kagalingon, agod nga hindi mabasa sa ulan. No? Damo na sundan ka palabot sang mensahe di Granada, grabing ulan. La Carlota, ga ulan man. Okay. Ang iban pag nga lugar, hugin mention nila, ga ulan man sa ila to aksyon dyanti. May Yes. barang kay Granada, Bacolod City, narasa o. Pertinggal, nga daan aksyon malo, especially dito sa nabukid na porosyon sa east, na dito gid, diri sa aton sa may west area, Dabay bayon nga area, wala masyado pa. Pero kalom niyang kalangitan, aralan natin, makita na natin. Wala kasi ang pagtupas ng ulan. Kaya mo na sa mga nagabiyahe, ara pa lang sa guwan sila pulian, o kung may kilala ka mga binga papauli, parang pwede nyo na sila ma-remind. Pero para na sila nga daan protection sa kagalingon, o kung iban, kung pwede kayo nga puli, mas maayogid. Kayo ang galom pertigid sa itong kilangitan, mga ka-action. Pero sa tumatag pa naman, update lang mga motorista, dalang problema, sa ang gasto ko ng presyos ng gatong pertigid ka kataas. So mga ka-action, ang presyo ng diesel o kung crudo, yara sa 43 pesos and 95 centavos ang pinakabarato, nagamboy 45 pesos kag 25 centimos ang pinakamahal. Pero mismo sa sulad siyang Bacolodina, no? Samtang sa presyo naman sang gasolina, naghamboy mga ka-action, 54 pesos pinakabarato, nagadalaga naman 58 pesos ang pinakamahal nga presyo sa gasolina. Pindis pagpili nyo pero at least naman ang presyo
para ka-preparar ka mo, magbiyahe man ka mo dira, kung merkatuan ka mo, mabadjitan nyo na ang presyo sang gatong mga kaaksyon. So far man pinaka-sitwasyon, kaga presyo sang gatong susunod sang Bacolod, subong nga apon mga kaaksyon. Sa tutaran, matagbalati, basta masuling panyempo, magumgum, namigid man higop sang mainit na kape. Sa patrol ang taglimot sa Bacolod Aksyon, John Diaz. Una sa Bacolod sa Aksyon sa Bacolod Aksyon, Nando. Salamat Aksyon John, yan ang abahin dalaman sa aton sa kaluan sang Dithwi Bayo. Dugang nga balita, standby ha sa ato sa nga panumbalik. Okay, Alex R. Montesa sa live stream. Thank you. Gaboritor, Erwin Dicatoria Gonzales, good afternoon. Right. Si Ma'am Ems Aboso, congratulations on your 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Salamat din sa kay Ma'am Ems Aboso. Rowena Tubigon Villacampa, Diheno II. Good PM Max Marlon, greet ko lang family ko di sa Porok Tumpok, Murcia. Kag sa family ko sa Barangay Filesa, sa mga De Los Reyes family, kay Tioy Frido. Nga tani mag-ayo ka na kay Chai Diding. Okay. Arnel Jake, may hapon from Riyadh, Saudi Arabia. Happy anniversary ARB at 52. God bless and more power. Emma Alcuala Kelstrom, good afternoon. Watching live from Sweden. Hel Javier, watching live from Quiapo, Metro Manila. Happy 52nd anniversary. Okay. Great lang ni Alex Montesa, si Ma'am Star Mayo with Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Si Jinky Dialagdon, Phoenix, Arizona. Upod ko sa puwar sa ARB community. Ana Sinuro, hambali happy 52nd anniversary ARB. Una sa balita, una sa Aksyon Radio Bacolod. Alex Fuentes, thank you listening and watching. Si Henry Alan Munares, happy anniversary Aksyon Radio, more power. May God bless us all. Martin Aliling, good afternoon po. Okay, Hel Javier, salamat. Si Anthony Paulan, happy 52nd anniversary Aksyon Radio. O, gaulan sa Lakaruta, hambal ni Ana Sinuro. Ima Alcuela Castrom, okay, salamat. Inday Blaza, mayong hapon. Rodrigo Caniedo, happy anniversary, watching from Barangay Kabog, kada hapon, gid na sa imo programa. Rodrigo Caniedo, salamat gid. Thank you. Okay. Alex Montesa, Genatamiga, Noel Amar, Ma'am Jean S. Sir, Mr. Milay Oligo, kag Ma'am Christine Vinyes Villalobos. Yvonne Boy, sir, good PM, done and like sharing. Okay, done and like sharing. Salamat. Advance happy 70th birthday sa kay Papang Jody Alagdon sa Barangay Padaron DSB from Alex. Si Ben Buds, sa Sumalon, tamiya ko lang mga Badyan family sa Hacienda Lunoy, Barangay Hawayan, Seray City. Victor Tugaf, maulanon nga hapon man sa Murcia. O Murcia nga ulan. Mercy Borden, hi sir, mayong hapon, grabe ulan sa buong dari sa may Barangay Granada. Gemma Amar Morales, mayong hapon, dari sa amon sa Carlota, City nga ulan, keep safe. Hobalomina, good afternoon. Allen Lowe Himutia, gamonitor, tamyaw lang, Linawon Kawayan, sa pamilya niya sa Bacolod, Gidlayan family, always gamonitor sa inyo sari. Salamat. Franklin Teluheo, bad news naman, kami dari, subong sa New Zealand. Sugod 11:59 PM, ma-lockdown naman kami. Nasa alert level naman. Wow, kasubong ang balita sa New Zealand. Melvin Peñafiel, good PM, Max Marlon.
Josephine Asisor, mayong hapon Bacolod, listening from Townhomes, Verde, Barangay Estefania. Rofi Libran, good afternoon. Mar Albert Ibanez, mayong hapon. Josie Lin, good afternoon. Si Ebon Boyser Aksumalon, kalabanan ari sa Germany gindala kag nag-abot na ang iban. Aba ni gorong mga refugees halin sa Afghanistan. Lilia Mansiba, happy 52nd anniversary ARB. Si Didane Jora, Aksumalon mayong hapon na tsambahan ko live streaming gid programa mo. Salamat. Aksumalon patamiyaw mayong hapon kay Father Amber sa Talisay Concepcion, Gabonitor, from Ana Sidoro. Mayong hapon. Love Legin Buntigaw ni Pobosero, Arabat. Si Liza Joy Ilon Amoroso, Baryoga Ray, Rebaryoga. Si Jen Gabs, hello. Nag-wave si Jean Gabs. Melvin Solidarios Abdo, live Malingin Bagosari. Jerry Asiro Jr., monitor with my wife Ramona and apo si Enrio. Salamat, Jerry Asiro Jr. Si Milail Oligo Aranaga monitor. Okay. Ana Sinurog ang lakalutas ang gabi paga ulan. Gauntat-untat man. Oh, grabe ang ulan sa lakalutas ito. Okay. Melvin Solidarios Abdo. Damo ba? Sige. Damo. Liberato Sornito watching live. Risa May Bolo, happy 52nd anniversary. More power. Salamat. Si Manjo Arnejo mayang hapon, Lito si Condes. Mayang hapon ang sumalon. Monitor from KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Iban balikan tanugay-dugay. Thank you. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kaintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Diabetic aton na Ibalahon tabi ni Tali sa nga balita ang sining ginendorso sa SP ang blended learning sa mga medical interns sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Bacolod City Hall nga balita. Aksyon Radio City Hall Report. With Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, mayong hapon please kabin. Aksyon Mar, naghatagda sang favorable endorsement ang City Council sang siyudad sang Bacolod nga pwede makapatigayon sang blended learning ining mga medical interns sa may Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ini matapos nga nakabaton sang pangabay ang opisina ni Councilor Renesito Novero, ang chairman sang Committee on Education.
gikan ang request action Mars sa University of St. Lasal College of Medicine nga nagapangabay nga kung pwede makapatigayon sang blended learning nga ginabugusan sang virtual kag face-to-face teaching. Nag-author si Novero sang resolution kagini ang unanimous nga naprobahan sang City Council. Kaya iya sining stand action Mars delikado para sa mga graduating medical students nga wala sila pala ma-expose ang matagan sang nagakaigo nga training sa ila sini ginpili nga field action marshal. Sa konsehal, may mga limitations man kag subject man sa mga nagakaigo nga health protocol sa tiona nga ini ang ipatuman. Pero ining mga medical intern students action mar hindi ini sila dapat i-assign sa mga high risk nga area sa hospital kundi dapat sa mga low risk lang. Dapat ang mga pasyente negative sa COVID-19 kag hindi sila pwedeng ibutang sa mga ICU, sa emergency room o kung sa outpatient department. Pero kung mga teleconsulta services pwede ining mga medical intern. After sining resolution nga approved sa City Council, ipadala ini sa National kag Regional Offices ng Commission on Higher Education. Ang magawalat naman sang formal communication ang opisina ni Councilor Novero antes nga tugutan ining pagpatigayon sang blended learning kag training sining mga medical intern dira sa may Corazon Ocsin Montiliban Memorial Regional Hospital. Aring tingoga ni Councilor Renesito Novero. Graduate na bala nga mga medical students. Alangan man nga mag-professional sila kag mag-treat ng mga patients nga wala gid sila ma-expose. Wala gid sila mawahatagan ng gataigo na training. It will become more dangerous, di ba? But it will be beneficial both for them and their patients. Na mahatagan gid sila sa gataigo na training. Okay. And that can only be done by way of face-to-face clinical internship nila, practice nila. Although, of course, may limitation. Lamang sa payaga ni City Councilor Renesito Novero diri sa may siyudad sa Bacolod tiyang USLS maning nagatanyaga sang College of Medicine Action Art no so ning magahulat si Councilor Novero sang mangin sabat no sang Commission on Higher Education sa Concheda kay kun madumduman nagwa ni sa mga balita national nga ang aprobado nga resolution or endorsement sang City Council or LGU isa ini sa mga requirements sa action MAR para maprobahan ining pagpatigayon sang blended learning. Sa iban nga mga medical school dito sa may National Capital Region, ginaalaw no ining mga estudyante nga mag face-to-face classes, kag face-to-face training. Muna sa mga diri sa may siyudad sa Bacolod, may sang pangabay kag nagkaroon si Councilor Novero nga tani maaprobahan na. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Day sa Salazar una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Ang ining abahin dala sa aton sang Lambda variant nga nagbutang sa Negros Occidental ang DOH again mention Region 6 pero hindi ta mapungga ng paggalapta sa balita kag may araman sang madala nga bentaha ang pagpabalo kun diin nga lugar gid para nga at least makabasi pa lang may mga suggestion ato sa mga action Negros Occidental ti taga Banwa sang Valladolid no ang nagabosa nga babayan nagligad Lambda variant ginkuha sa liwat to sa ila sa nga puluyan ginsaylo sa quarantine facility. Ang good news kay gin re-swab siya kag ang bata niya negative no negative ang resulta negative sa virus makason. Ang ginasentruhan sang question dire atong ginpagwa sang University of the Philippines Philippine Genome Center nga resulta sang swab test sa babayi nagasiling nga positive sa Lambda variant. So ang DOH sa Region 6 maka-action paagi sa epidemiologist nga si Dr. Jesse Glenn Alonsabe, mayara sang paglaro kung mayara sang panugyan siya sa LGU concern. Dr. Alonsabe. Sinakita, sige,
Jaya, kung may ara siya nga kontak na naka-travel yan, at Jaya mo na siya ginahambal ko sa ila at mabacktrace ni Jaya. Sila Yaya, kung si Sino ang nakasalamuha yung so nagpositive siya sa una sa July 2. Kung sa si Sino, to mga tao, nga to nga naglaton sa iya, amo na siya ang dapat katanawon. Hindi nga ako si Sino, gintang niya. Kundi nga balikan dito yan nila kung si Sino posible, nagtimpaan, aksyon nga. She doesn't have to go out. Hindi ba niya nga sila ngayon na siya, kay gabusong na siya nga daan, hindi mo na siya pwede kalakaw. May nakasalamuha na siya nga mga tao, nga unknowingly, basi ko na mo na yung nag-inspect sa iya. At is why, mo na yung purpose na nag-backtracking niya, ang amon niya, results na lang niya diya nag-aapot sa amon. Kaya nag-investigate sila siya sa LGU. Kaya nag-investigate sila, kaya sila man na nag-obra ng contact tracing, backtracking. I would advise you, nga kung gusto, bigyan ninyo ang detalyado. Kung hindi ang obra, pamakotod ninyo yan, LGU. Ang dito sa Valladolid, kagila nga kagang assistance ng PHO sa ina. Ay sila ginapangamot. Kami yan, nag-advise lang kami yan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Sige, dugangan tala na kay nalagas lang oras taho, no? Mayara pa ko sang galabuton di galihon na base ko malipatan pa ni baw. Imbes nga mangin kwarta na ni base yung mangin bato pa. Direk kita. Ber dali lang gid action Oliver. Sige, Arya, mag-abot tayo sa action Elway, gabutan tadi sa dalom, Ber. Amo nga mga entries. Okay, Lauta ka action Elway, Arya. Dara, si Max Oliver Anay. Okay, go! Anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginapot ko o pagini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durong gamwa. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaong sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Oh, yate sang mayo ang inyo sa ring cellphone. Base magaring na, nagaring, aber. Hello, mayong hapon. Oh, dalang gid. Ano damo manok haw? Hello, mayong. Baw. Tugtunog kapakita lang kasisid mo na. Baw, sino palihog? Sir, di Joylyn, sir, di Sakado. Joylyn di Sakado, pila edad taga-din. Sorry, sir, di ko bati ka ako, gidi sila, sir. Talagid, panamugan ng mga manok. Sige, pila edad di Joylyn kag taga-din? Sir, 44. Taga-din? Taga Barangay Banago, Purok Santo Domingo, Barangay Banago. Santo Domingo, Barangay Banago, Jocelyn Di Sacado, 44 years old. Yes, sir. May tamangkot ko si imo Apos malang Jolene, ano gani ginasaulog? Ano ginasaulog sa bong sa Aksyon Radyo Bacolod? 52 anniversary ng Aksyon Radio. 52 years, sir. So, 50 second ba? Sige. Sino nga mga anchors, reporters, update, tatlo lang? Okay, sir. Go. Masin tatlo na. Si Ma'am Wilmar Sugato, This is My Life. Ikaw si Marlon Sinubea sa afternoon. Insert. Si Brian Morden, Action Firing Line. Si Action Rex Cantong sa PBC. Wow. Yeah, may gadigamo ka na daw, pa. Ay, why to good, sir? Manong pa lang. Ate, gaanda ka sang dilingabohon May 500 pesos ka. Jolene De Sacado sang Barangay Banago. Congratulations hulaton mo
nga ipadala ang 500, no need nga magkadto ka diri, pulaton mo lang. Congratulations! Okay, sir. Thank you, sir. Thank you. Sat sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamatik from sign on to sign out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sat sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Cellphone Plus Herbal Capsule. Mati Andrade. Santo Niño, sir. Okay, balikan ta. Ka-monitor nagapadugang mensahe sa live stream. Si Liberato Sornito watching live. Riza May Bolo, 52nd anniversary. More power. Manjo Arineo Haraman. Lito Sicondes, manghapon ang sumarlon from KSA. Okay. Si Tikboy Villanueva, good afternoon. Araman si Kyle Marie Labanero. Thank you, Kyle. Ang anak ko sa New Zealand, bago lang nag-text, siling ko, bago lang nabatian ko sa balita ni Action Marlon, hambal ni Ana Senoro. Ni Misha Roques, good afternoon. Moises Mar sa Ligan, Dumipig, hi. Okay, thank you. Diding alohamiento mayong hapon, pamati lang kami sa Barangay Antipolo, Pontevedra, Wadlao-Lao. Alohamiento family, salamat. Right. Si Athia Kim Riman, Naraman, Evelyn Timomoseno, Vivian Pondalis Gomban, mayong hapon Action Mar, may number pa si Viviana. Hambal ni Alex, congrats ko na, sarang daw. Happy 52nd anniversary ARB, Christine Recto. Good afternoon. Thank you. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng
aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan at mga kaintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawawagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa aksyon. Mga bro, kanami ang feelings
ato sa nga patrola. Karon nila sa Action Farming Line, medyo lapaw na kita ho, no? Along lang gid kay nagatupang ulan sa mga lugar diri sa Negros Occidental. Sa mga nagpadala sa ila sa nga mensahe, karon naman sa Action Farming Line na. Salamat gid. Nagasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar, kag Action ang Defensor. Ako naman, Action na Marlon Herboya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo